Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon gadlaw, Lunes na kita. Katapusan katapusan ini nga Lunes, Oktubre 25 tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon na matag palamati sa kahanginan? Ini nga simana amo na ang katapusan. Ang schedule para sa nabilin nga extended voters registration sang Commission on Elections or COMELEC sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung nagligad nga simana ara sa 2,456 ang tigayon nga nakumodar nga mga aplikante sang COMELEC, sini nga simana same number ang gina-expect sang komisyon nga magapadulong dira sa University of St. LaSalle Coliseum. Manamo na siya ang venue nga ginapili kag dira magapatigayon sang COMELEC registration diri sa Bacolod. Tikaina, damo gyapon ang nagpadulong didto kag naglinya. Galing kay 350 lang ang ginakomodar kag ginhatagan numero sang COMELEC, magluwas diriya sa mga PWD kag pila pagid ka mga sektor nga hindi na kinanglanon nga maglinya o kung magpila kay tiini sila anytime pwede makasulod sa ginapatigayon nga voters registration. Basta hindi lang magsobra sa isa kagatosti, pwede ni sila maakomodar. Aksyon ar Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad diri kita sa Monday presentation. Kumusta ka mo masuki namon na matag palamati hindi lamang sa online nga mga nagamonitor na via Facebook Live, amuman sa mga nagamonitor sa YouTube, and of course mga listeners naton via on air, no? Nagamonitor ya karon nga aga pagi sa ilang mga transistor radio kag monitor sa salakyan. Good morning and welcome to the show. Ginaagda ginaton nagaton nga magka-aksyon abroad. Nga nagamonitor karon nga aga, feel free sa pagpadala sa inyo sining nga mga mensahe sa comment section no sa Facebook Live kag sa YouTube kay aton lagi na basahon dugay-dugay. Why ka internet connection, hindi magkabalaka, pwede gyapon nga makapartisipar. Ang inyong himuon ipadala lang sa text hotline 0963-757-0874. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ang pilag ka madaragko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Now, unahon ko lang ni karon no, sitwasyon sa mga patyo bla kay check karon ang nagakalanabo sa palibot sa Metro Bacolod. Actually kahapon kundi Domingo, natagan ligwa ang komunidad, ang publiko, way trabaho, and then way pa ang schedule nga closure sa mga patyo, nagpadulong sa mga public and private cemeteries. Nga dito nagbisita na kag nagpanghawa, nagpanglimpyo sa pansyon dira sang ila mga minatay. Damo na ang nagpadulong kahapon, no? Granada area dira sa Rolling Hills kapon nakalabay kita damo man abot sa Burgos Public Cemetery. Now, dito sa Metro Manila,
because this is very relevant nga sa aton man dapat bantayan ni guro kay sa Manila to, would you believe, may isa to ka sementeryo nga kahapon perti kadamo ang nagsululod, mga 20,000 mo. Habakon mo yung asos, puwerte ang kadamuon sa publiko nga nagsulod sa sementeryo agud abansi nga magbisita sa ilang mga minatay. Pagalad sa bulak, magpangamuyo, kay tingin na expect nila nga because of the closure, actually ining closure, hindi lang ni sa Bacolod kag Negros. May mando gid ang national nga dapat sa celebration o kung pagpatigayon sang All Souls Day or All Saints Day kag All Souls Day, dapat ang mga sementeryo sirado bangod sang nagapadayon nga threat sang COVID-19. Tiche karon tadi karon sa Bacolod, kay dito sa Manila ay kapila na gini nga kada gani may selebrasyon o kung kada gani All Saints Day kag All Souls Day, may mga ginadumili ginaiya ang otoridad nga hindi mo pwede dalon sa sulod sa sementeryo. Ti kundi nag-set up sang checkpoint, nag-set up sang entrance kadra ka malabay kag gina-check gid sang kapulisan. Ambot siniguro amo maning set up yapon magbisita kas patio, may pulis to o may ara sang makuha sang body temperature mo. Ambot ko na mo man ang disenyo sang BCPO. Antes ka magkasulod sa patio, hibaloon ta na karon dugay-dugay hadri sa aton sining nga pagpangalagad kay dito sa bahin sa Metro Manila, may mga lugar dito ngalin sa kabataan pagkadto sa may mga edad na iban gina wheelchair na lang amo ni sila ang masupog amo ni sila ang may mga edad na ang luya gid gani magbisita sa ila mga himata, bana, asawa, pamilya nga una nagtaliwan sa ila mo. I-check karon kun anong sitwasyon kag mga preparasyon diri sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros Occidental. Ano pagid ang balita tang talakayon karon nga aga? Ang Negros Occidental liwat na ka-record, may ara 38 ka panibag-ong kaso o death cases sa Negros Occidental. Grabe pagtimbuok no sa mga nagkalambatay bangod sa COVID-19 sa Negros. Although nga sige-sige man subong ang vaccination drive, kag sige-sige man ang pagpaninguha iya sa probinsya, pero ang record subong magluwas nga nagtaas ang death cases sa Negros, 21% lang nga gyapon ang nabakunahan. Do pinakanubo sa bilog nga riyon size nanong strategy nga plano sa probinsya nga ipatigayon sini sa masunod nga mga binulan. Samtang no? Isa or ikasyam buwas ariay atensyon sa mga drivers dira kag nagapanagiya sa pribado nga salakyan. Sa Manila may abansin na itong balita nga nagwa nga may ara na sang ipatuman nga increase sa petroleum products. Inabuwas nga daw tikon may kulukwarta ka dapat subong palangadaan sining adlaw patugong ka na ina kun damo iya kuluoton sa bulsa mo. Ay buwas ang increase ginalauman nga matabo na naman kag ang taas-taas diri sa gasolina ho. Bao kuriit kini ang mga driver sa taxi pro. Ang mga taxi drivers kang ginatugong nila sa ila sining nga taxi ang gasolina kay medyo mataas iya, pero ang sa krudo way man makaluwas, may increase man 40 tubtob sa lapi, no? 40 centavos to 50 centavos. Sa Manila na siya nga estimated amount sang increase. Ang pamangkot ni tubtob san uni, no, ang pinataasay sang presyo hindi ayan nga maglabot man ni sa ika-20 kadlaw nga kada Martes may increase. O nanong desisyon diri ka nagligad to ma-meeting tungkol mga transport sector diri sa Bacolod, transport group sa Negros kag Bacolod, kay may plano sila nga magpatigayon sang untat biyahe kon kinanglanon kay tiway magin approve ang panawagan nga increase sa plitihan. Ano pagid? Ti ang mga update karon may ara gali kuano, may shooting incident sa Salvador Benedicto. Kung may tempo kita karon
I-update na ang investigation sa kapulisan kay may ginlutang dito patay. Aksyon Hotline. Alas 8:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na. Diri sa aton sini nga pagpangalagad, by the way, ang aton sini nga Lunes nga presentation diri sa Aksyon Radio Bacolod Buylog man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hotline. Alas 8:15 na. Now, diri kita ho by the way, gali sa inyo mga cellphone dira, palihog lang ibantayan niyo kay may ara kita sumong adlaw nga paghatag naman premyo baw kinanglan ang inyo cellphone, make sure nga naka-open, naka-charge, may signal para pagtawag ta karon agon nga maghatag sa premyo ara gilayon ha. Aksyon Hotline. Man kabudlay mo nga magtawag kita karon way sa nagasabat, ti ang matabo sina mangita kita sang lain nga winner naton, ti kanugon 500 pesos is 500 pesos temprano na siya nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa nagapadayon nga sub promo naton, no? Ti ngagaw kamo kag kwan gida bulo-ulo aligmat dira sa cellphone yo kapin pagid paghuni sabta kay Aksyon Radio Bacolod dang nagapanawag. Aksyon Hotline. Simple malang mga palamang kutanon, kapin pa kung listener ka sa Aksyon Radio, balaan mo man mo. Kapin pagid ang standard extra diribla, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Amo na nakasimple Mo malang nang usual na pamangkot namon di. Aksyon Hotline. Kag pagsabat ninyo outright, i-inform kamo dira, no, padalaan kamo sa mga information kung paano mag-claim sang inyo premyo. Ayos lang, na amo nang pinakasimple. Aksyon Hotline. Let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalaga, dudugay kadtuan taman ang patrol mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning dari sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline program is Governor Eugenio Bong Lacson. Kay i-check ko sa iya ang mga latest kag public advisory kay sa Manila to. Amo ginambal ko daw kung butangan mo sa schedule nga may closure sa Manila, would you believe gahapon 20 milya ang isa sang mga sementeryo to nga pampubliko nga dako. 20 mil ang nagkadto nga tawo kagadamo pa sa mga violators sa sa health protocol pakadto sa ginadumili sulod sa patyong ginabitbit nila iya. Aksyon Hotline. O kag may labot sina, no? Maki-update man kita sa nagapadayon nga vaccination drive kag ang death cases sa Negroso. We have Gov Lacson on the line. Gov, how are you? Good morning. Good morning. Good morning, Aksyon Art, kag sa mga nagpalamati, mayroon na agad sinikanan. Salamat gid sa time, Gov. Unahon ko lang nibla public advisory mo liwat kay given ang Negros Occidental, ang mga sementeryo, the cemeteries will be closing on November 1 and 2, no? Ang atunuyag may baluan di kay anong mga preparasyon ta basi blakon prior sang closure, Gov, dira yang maggulutok ang mga patio nga magkadtong publiko. Nanong panumdum mo sila, Gov? Our closure is from October 30 to November 2. October 30 to November 2. Yes, but the national government has announced October 29, no? So, we will have to study if we have to follow that, no? But we've already issued an EO na October 30 up to November 2. Okay. Of course, all the LGUs are aware, no, of the possibility that there might be a surge of visitors, no, before this given date, no. So they will have to plan out, no, on how to address that. Okay. So ara na lang ginatugyan naton sa different LGUs ang paghimo man sang mga preparasyon nila sa ilatag sa kamalugar. Yes, because the province is really
the province is really here to issue guidelines lang, no? But the implementation has always been with the LGU. I see. So anyway, kinahanglan guro coordinate na lang kapin pang mga magapuli sila nga mga banwa kag syudad kag importante health protocol di tagid pag kalimtan guro gob sa pagbisita ta sa mga minatay ta patio. You know, I would like to suggest, no, just like the previous year, those coming from outside, those that had to travel to Negros, again, no, to skip it this year, gina-discourage natin ang pagpuli just to visit your departed relatives, no. I know this is a tradition that we have, but you know, we are still in a pandemic. So I would suggest that to cancel those plans, no, to visit the province, if only to pay respects to your departed relatives. Go, ma-shift lang ko very quickly. Parte ini sa vaccination drive naton sa Negros Occidental, and at the same time with this new death case sumong kataas sa Negros, no, 38 ang latest naging pagwa sang DOH Region 6? With regards to the death, no, because it does not mean that the numbers happened in one day. Especially sa death, because dina-confirm pa na siya. So it's possible ang mga reports na nagagawa, tingog na siya of the number of deaths. Okay. But not necessarily that it happened in one day. But just to give you an idea, since day one, ang Negros Occidental has had 1,100 plus deaths since day one. Okay. So yes, if you look at it, even me when I first saw a considerable number in one day, I also inquired if this happened in one day. Then it was explained to me that especially sa death, because gina-verify pa na, ginasigurado nila before they make it on record, no? So that's why sometimes ang numbers that we see, negatingog, no? But Okay. Admittedly, we have had more deaths now than previous because of this Delta variant, and especially senior citizens that were not vaccinated. Unfortunately, many of them have not made it, no? Did not survive the COVID virus. Okay. At least naklaro nga inagali accumulative number of death cases that was recorded, and ang iban sina still on the way pang confirmation. Yes, in fact, there's some instance na zero death pa, no? But again, because ginasiguro nila na gina-verify nila kung matuod gini ang report na as far as fatality is concerned. Okay. Go, vaccination drive naton, kumusta subong kay nakita kong number balangin percent sang Region 6, DOH, daw ang Negros Occidental compared to other areas, daw medyo minus-minus or nubo kita go? Well, we're using 21%, but that doesn't mean well, that's the general average, no? Okay. But we also have cities that are already over 40%. We also have cities that are over 30%, or sa 36%. So admittedly, there are some LGUs na mahinay which pull down our general average, no? Okay. You know, for as long as wala man ta kulang sa pag-roll out sa mga vaccines naton, as long as ari diri sa aton, aton na gina-roll out. Okay. At least subong bastante damo kita sang vaccine nga available kag kabay pa ang kooperasyon sa publiko ara. Amo naman ang niya, no? With regards to the vaccine rollout, it's really the cooperation of the public that, you know, once given a schedule,
Tuntani, to take it, no? So, as I said, there are LGUs that are doing fine, but there are also LGUs that are lagging behind. Okay. Gob sa mga taga Negros Occidental nga nagamonitor karon nga aga again ang himo sini nga minsay kang mabilin sila. Well, ang pandemya ara gyapon, no. Ang virus ang variant na naari di subong amuning tawag nato na Delta variant, mas isog ni siya, no. Amo gyapon ang instructions sa minimum health protocols, no. Hindi ka magwa sa balay kung wala face mask, face shield man, no? And importante ang distancing. Avoid crowded places. I also recommend, maski sa sulod ng balay, mag-face mask man kamo, no? Especially sa family dinners naton. Again, put some distance, no, between each other, no? Because kadamo cases subong pamilya na gila naigo because of this Delta variant. So, even inside the house, protect yourself. Yes. On that note, Gob, salamat gid sa imo sining tempo. Halong gid permi and God bless. Thank you very much, Aksyon Hotline. Governor Eugenio Lacson, ang gobernador diri sa Negros Occidental. Now, kundi may ara iya advisory ang national nga 29 na gid kay ang Negros kili 30 to November 2. Tisili ni Gov tun-an pa na namo na. Although nga may abansi na yan nagligad pa nagpagwa sa executive order si Gov Lacson ang October 30 to November 2 ang pagpasira no sa mga sementeryo. Isa na sang importante gid nga subong ba hindi kita kanay magkalipat, no? Kita mo lang sa Manila ganito, hindi iya konektado sa sining balita parte sa nagailapit daw nga All Souls Day or All Saints Day kag All Souls Day celebration. Kita mong Dolomite Beach ganito nga ginakadtuan sa publiko kag ginabisitahan. So, damo-damo ang tao, yado, ginulan, pero ang mga tao, yung mapapicture lang, masulod to. Aksyon Hotline. Ikabay pang, bisan pa man, nga ining okasyon importante sa kada pamilya, daw ginadumdum tagid kay sa tutuon lang, anytime kung ari malang kita sa aton diri lugar, pwede man kita kabisita mo sa aton mga binatay, galing kasignifikante, sinakido usual bla naton ginahimo. Nga kada ka-celebration, kakadto kita sa mga patyo. But because of this pandemic, hindi na naton mahimo nga magtililipon kita sing una kadto ka sa mga private cemeteries sa way pa ni pandemic sus Mariusip kung kaisa daw kwan mo daw peryahan, daw may ara fiesta o may mga activities ang mga sementeryo daw kwan lang ya daw ano-ano malang may ara sang fiesta sulod patyo man. Aksyon Hotline. Pero bangod sang COVID-19, amo nang reason nga dito sa national mismo nagpamatod nga ipasira ang mga patyo. Ti galing kay bangod nga ara gid sa thinking sa Pinoy nga once may mga activities katulad sini, ti kon hindi ka to pagtugutan sa sina nga petsa kundi before or after sina dira ka makadto. Aksyon Hotline. Ano ang mga setup o gina-set up nga preparasyon asang BCPO sang mga nagamanage sa pampubliko nga mga sementeryo and also sa private cemeteries. Balikan ko na karon ng patrol with Aksyon Alvin Grava kag sitwasyon na gid aktual sa mga patyo pati presyo sa bula kuno timbuo ko. Aksyon Hotline. May ara man kita senador nga manging kaupo dugay-dugay no diri sa aton nga pagpangalagad para naman no sa iyas ning agod sa pagbisita inis Negroso. Aksyon Hotline. Nakita ang inyong mga minsay na tanan tutukan sa pagpanumbalik sang inyong palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagkamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ng Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa tanginan,
Amo na ko ng issue lang kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihiblo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagkakalatabo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ayos, so good morning sa mga nagapadala na sa mensahe. Karon ko lang dudugay palihog kay ginalagas talang tiyempo. Mag-greetings ninyo. Thank you kid sa mga nagasupport karon nga aga. Standby Aksyon Alvin, kay Aras Aksyon Alvin, subong nagbisita sa mga patio. Pero unahon ko lang kay may bisita ko sining nga aga. Si Senator Sherwin Gatchalian, no? Parang at least patagan ta siya ligwa, hindi man nilaway ga. Parang maka diretso kita din ang inyong mga cellphone dugay i-open no kita kay ato na pagalawagon ato na ina pagatawgan agon nga managtag kita again sang 500 pesos. For the meantime, diri kita nay. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Sa liwat, mayong aga naman sa aton na mga kaaksyon, ang aton bisita karon nga aga. Isa ini ka mapisan nga senador sa pungsod Pilipinas, aktibo, madamo sang mga naobrahan, chairman sang Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture, no less than Senator Win Gatchalian. Nice to be back in Bacolod, and how are you, Senator? Mayon aga sa tanan, magandang umaga po sa lahat. At Art, thank you very much dito sa pagkakataon na makausap po natin ang ating mga kaibigan dito sa Bacolod. At magandang thank you at nakabalik po tayo dito. Opo. Senator, kumusta po ang paghahanda para sa pilot test ng face-to-face classes? Tuloy na po ito, no? This coming November 15, tuloy na po yung pilot testing ng face-to-face classes. Meron pong 120 schools, no, na pipiliin po para mabuksan ang ating klase. Pagtapos po nito 120 schools, sana by January makabalik na tayo sa face-to-face classes. Umpisahan ho natin dun sa mga mababa po ang bilang ng COVID o yung walang COVID na lugar. At ano ho ang sitwasyon? Lahat po ba na mga sasabak sa limited face-to-face classes ay may sapat na mga hand washing facilities po? Ang pamahalaan po naglaan ng 300 million plus no, para sa hand washing facilities. Importante kasi yung paghuhugas ng kamay, Art no, kasama yan sa paglaban ng COVID, no? So sisiguraduhin ho natin na lahat po ng ating mga eskwelahan ay merong ganitong hand washing facilities at merong sapat na mga kagamitan tulad ng mask at alcohol. Sa kasalukuyang dinig-dinig ang panukalang pondo ng Department of Education para sa taong 2022, Senator Wayne, ano po sa inyong tingin ang dapat mabigyan ng prioridad ng DepEd para sa susunod na taon po? This 2022, importante na ang budget ay nakatuon po sa pagbubukas ng klase. Matagal nang sarado ang ating klase, almost 1 year and a half. At this coming 2022, dapat paghandaan natin yung pagbubukas ng klase at siguraduhin natin ang ating mga eskwelahan ay merong sapat na health protocols. No? Ito yung paghugas ng kamay, alcohol, at yung mga paglalagay ng mga barriers, no, para hindi po dikit-dikit yung mga estudyante. Opo. Senator Win, sa kabila po ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa ibang lugar sa bansa,
meron pa rin mga lugar na mataas ang kaso ng COVID-19. Ano po ba ang panukala ninyo para mapababa at ang kaso habang unti-unting binubuksan ang ating ekonomiya dito? Pagbabalanse ito, Art, no? Talagang ito ay sensitibong pagbabalanse dahil binabalanse natin pagbubukas ng ekonomiya at binabalanse rin natin yung kalusugan ng ating pamayanan. At kaya ang importante dito ay matuto tayo, no, bilang mamayan na nandiyan na yung virus Mag-iingat po tayo. Patuloy tayo dapat magsuot ng mask. Importante magpabakuna. Pero kahit na nagpabakuna na tayo, mag-ingat pa rin, no? Huwag po tayo pupunta sa matataong lugar. Huwag tayong pabasta-basta at maghugas pa rin po ng kamay para protektado tayo lagi. Opo. Nitong nakarang linggo, may pagtaaso at ikawalong pagtaas na ng presyo ng langis. Ito ay ikawalo na yata pagtaas. Correct. Senator Win, ano po ang panukala ninyo para maibisan po ang pasanin ng mga tsuper at ng mga consumer? Art, may isang magandang programa ang pamalaan natin noong mga ganitong sitwasyon. Ito yung Pantawid Pasada. No? Nasubukan na natin to. Lahat po ng ating mga tsuper, mga driver, meron silang card. At tulungan natin sila sa pamamagitan ng pagbibigay ng subsidiya. Ito ay, yung pagtaas ng presyo ay nakikita ko ay short term lang to o temporary. Pero masakit kahit temporary to. So, ang importante dito sa temporary na situation, mabigyan natin sila ng subsidiya. Ang kinocompute ko, mga 10 pesos per fare, no? Yung dapat mabigay natin sa kanila. Okay. Tatakbo po kayong muli sa darating na election, Senator. Senator Wen, ano po ang mga masasabi ninyo na naging landmark legislation ninyo sa loob ng nakaraang taon? At ano pa ang magagawa ninyo sa susunod na taon kung kayo ay palaring muli? Noong 2016, ang ating advokasya ay mailibre ang tuition fee no, sa pampublikong kolehiyo at universidad. Yan ay nabanggit ko nung pumupunta ako dito. At ngayon, naging ganap na batas na. Ang aking susunod na advokasya ngayon, no, pag tayo po ay nahalal muli, ay mabuksan na ang ating mga eskwelahan. No, makabalik na sa face-to-face classes. At pangalawa, matutukan po yung mga pangangailangan po ng ating mga guro, mga teachers natin. Importante po ang responsibilidad ng mga guro natin pagdating sa edukasyon. At kailangan po masuportahan sila ng sapat na sweldo, sapat na benepisyo, at sapat na edukasyon para lalo ho silang gumaling sa pagtuturo. How about Negros? Do you have in mind? Meron ako kayo para, because Negros Occidental is more on sugar industry po. Opo. Isa po sa mga nakikita nating dapat masuportahan ho dito, of course, yung industriya po ng sugar at industriya po ng pagtutubo. Napakalaking industriya ito para sa Negros at malaki rin po itong industriya para sa ating bansa. So, mga suporta para lalong maging epesyente po yung pagtatanim po ng sugar, lalo pong maging mas yung mga suporta na pwede natin ibigay sa mga farmers ho natin, sa mga magsasaka ho natin, dapat ho tuloy-tuloy ho yan. Opo. You are in Bacolod, in Negros. Ano ho yung purpose ninyo sa pagpunta dito, Senator? Naimbitahan ho tayo sa Valladolid dahil sila po ay nagbukas ng isang extension campus, no, ng CPSU at nandun ho tayo para ibigay yung ating suporta at ipakita yung ating suporta sa sektor ng edukasyon. At ako ay binibigyan ko ng malaking parangal si Mayor Bebot dahil yung kanyang advokasya sa edukasyon, no? Napakahalaga yan dahil marami pong mga kabataan na mabibigyan ng pagkakataon na mag-aral ho doon. Senator, maraming salamat. Thank you for having you this morning at magandang umaga. Thank you, Art. Maraming salamat po. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:53 na. Si Senator Sherwin Gatchalian, no? Nag-drop by gid sa station, nagbisita gid para man nga magpalabot sa inyo sa iya sining mga plano kag ang iya purpose nga nagpadulong diri sa Negros and Bacolod. Morning lang gali, mayo lang nga pagmonitor kay Princess May Cornell, araman si Gubatana Roma, si Sir Roy Ye,
Ya good day Art, monitoring ko na sa program. Bilaong Ronel, Berlin Solis nga monitor man Inday Malaluto, araman si ID Aspero. Roy Ye, thank you sir ha. Lilia Taton, masipag at mabait na senador, you have to campaign for him voluntary. Siling ni Ma'am Lilia, no? Inday Blasa is watching. Ronnie Arcola, Josefina Digna DC and 12 others nga naga-monitor karon nga aga. Thank you, Gid. Lilia Taton, siling nga good EM Senator. Gatchalian empleyado, akon bata sa Senado. Gali, regard sa iya. Thank you, Gid. Haraman si Jose Gerson Lapinig. Jan Acosta, good morning. Elizabeth Malacag Gamala, siling nga granddaughter ko, Jenny Hart Diaz Gamala, belated happy 19th birthday. Yesterday, ina. High school classmate ako nga si Daisy Limin, belated happy birthday man. Thank you. Sir Milili Oligo, patamyaw. Kuno din ang patamyaw mo, Sir Mando. Ay kumabaton diyaw. Nauna pasulod, ining gin-chat mo. Milili Oligo, thank you, gida, Sir. Patamyaw kuno. O, sige. Lilia Tato na Gardenville, gamonitor siya. Ronnie Gordon, bro, may nga gadra, thank you, gid. Nya opisina sang St. Blessed Security Agency. Monitoring gid sila sa imo program. Ba katunog ro sa monitor da. Salamat gid paring Ronnie Gordon. Raymar Hicano Haliasgo sa Valladolid. Gamonitor siya. Si paring Torco Jongko sa Isabela. Good morning, man. Ang iban karon na lang duwe dugay. Si Aksyon Alvin Graba unahon ko, and then manawag kita sa mapalaron tang winner karon nga agang hatagan ta sang 500 pesos. No, kung sinoong mapalaron nga magabutan diri kag matawgan, importante kuan gilayon, sabta gilayon da. No, Noy Erwin Di Catoria Gonzales, good morning man, monitor magnos maaut. Salamat gidra ha. Patrol reports. So daras-dason ko lang anay sitwasyon na sa palibot sa Metro Bacolod, kapin pa sa sementeryo ang ginbisdahan ni Aksyon Alvin karon nga aga. May nagakadto giman. Ano ang mga regulasyon naman? Sinong nagabalantay da subong kay gina-expect? Kung hindi gid man subong tub-tub Friday ni siya ho, ang pagbisita nyo na lang, kung magsulod ka mo dira, may mga regulasyon posibleng ginapatuman. No, pampubliko gid nga sementeryo like Burgos Public Cemetery. Baloon ta karon nga. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, live and direct diri sa mismo, sa sulod mismo sa Burgos Public Cemetery. Inline diri sa amat-amat ng pagbisita sa pila nato ng mga kauturan going diri mismo no sa Burgos Public Market Cemetery ko no rather public cemetery nga nagadala sang ila sining bulak kag kandila sa pagsindi subong adlaw. Actually kumalin pa kagina mga alas 8 Aksyon Art damo na sa nagbisita no sa pagsindi kapag halad sang bulak sa lulog nga sang ila sining mga himata. Actually ari diri subong sa atong tupad si Sir Ricky Ripoyo, no? Ricardo Ripoyo. Abaw Sir Ricardo, kapila ko na magkanto na sa iya nga siya lang yung tabuan na. Oo, actually, kagina, pag sulod ko pa lang diriya, kamusta si Aksyon Art? Regards ako sa iya na. Oo, siya mismo, sir, so far, kamusta ang preparasyon sang imo sining hanay inline diri sa pagbugas man sang patio para sa atong kalusugan. Unang Diyos ka, pasalamat kita sa mga Diyos. Kaya ning operation on the saklaboton ngayon adlaw, sumugod sining mga adlaw, nagligad pa, malinong, matawhay. Kaga sa gyapon, pati ako nga basta magkuha lang siyang nagakaigo, nga guidelines, informasyon. Ang katawan, kag hindi magbayular, manamikit, kaga at least may formalidad bala ang ining tigkalanak. Umpisa nga ginabrihan ang ining patio, sir, tinalikdan nga semana. Ano, sir, ang mga pagsulundan nga ginapatuman pa mismo sa sunod? Diri sa public cemetery, ginadumilian sa tanan nga mga nagaulobra diri labi ligid sa patio, nga hindi pwede magdala sang makahalalit nga butang, makapilas, kag ang mga armas hindi gid pwede sa sulod. Importante gid nga may ara kita man nga social distancing, mag-wear face mask, kag face shield.
Subong sir, kay ginubrihan naman ano ang mga kwan, pwede makabaton ka mo rin lubog o kung hindi na? Now, amoy na ning tinion. Nga kung kay isa sa nagligad nga tinuig, gayawan ako panabat, no? Sumugod subong karon ta. Ining public cemetery, pwede kamo maka-iksyong, makaduaw, makapanglimpyo, maka-overpower, pro-wine na di lubong. Kaya ang nasiling ko na sa nagligad nga tinuig, may mga pamilya nga nagareklamo. Subong ako nga portiro gareklamo man sa pamilya nga wala ga coordinate una sa akon. Kaya kung nagpa-aksyon, garikta sa mga tao sa gwa, problema akon, ang ila partidahay da amo ang ginabahin-bahin. In short of it gali, wala so far may nagareklamo sa imo nga naduraan sa ilang ringata sa lulubnan. Siyang nagliga doon, pero so far subong wala. So far wala. In general sir, kamusta ang sitwasyon umali sa pagbukas ang silinga patio? Tiniligting simana, madamo naman sa nagabisita. Matamat, kay namin magigapamati man ang tao nga nag-apply aga 2 months sa pagsulundan. No? Ayun sir. So action na... Kabataan, kag tigulang, pwede ka upod na sa ginikanan magbisita sa da? Kabataan kag tigulang, pwede ka upod? Ang kabataan hindi pwede. Ang tigulang mo upod, pero mag-wear man siya face mask kag face shield. So far, action na art. No? May pulis na sumong gamantay, way pa? Negative so far, no? Action na art, wala sang pulis. Although I believe nga ang mga kapulisan, ato dito sa may Lasal, damo dito, Okay. kay tungod man sa sining satellite registration sa Commission on Election. Pero sumungaga, as you witness, may nagasulod ginbanda. Yes, sir. Actually, ikaw, sir, head count gani sa pagsunod, halin pa kanila, pagkakatini. May pila na, sir? Murulit, mga lapit na 50 ang nakasunod. Kaya ang ibang sinadi nga sila mo madamo-damo, di rin naman ang ngadaan. Nagapang-ubra na sila, no? Actually, Action Art, pamangkot kita kagina sa mga sepulturero, ang ibang gapanindo sa pansyon, season na nila subong 150 kung katindo, depende kung damo tilinduan, medyo mataas-taas. Okay. Ako naman sa mga bulak nila subong Action Art, kung taon ta, ang presyo sa bulak nila diriya, kung mabakal ka, rekta sa ila, is 50 pesos, pero kung nakabutang sa basket, I believe, nga 70 pesos to 80 pesos, Action Art. Well, Okay. ang Why isang recycled baligya na nga brato? ang ano? Recycled nga bulak? Brato na yabo. Oo, barato na yan. Pero ang kalabanan diriya, ginbakal man nila dira sa area sa Burgos Public Market Action Art. Pero dra sa why siya nag-display na? May ara. May ara. May ara man. Nag-display na. Pero why Oo. sa dalan, kundi ara lang skilid? Sa kilid lang gid, no? Sa kilid Okay, lang gid. okay. Sang dalan, pero hindi kagwa. Actually, sa entrance pa lang may mga may mga display na sa mga bulak. Of course, sa sulod ni Ari Mandria, mga kandila. Actually, kandila, diri barato mo. 2 pesos lang, pwede ka kapakal, pero nipis ka tama, no? Okay. Ang pinakamahal, ang vigil candle, equivalent sa 10 pesos kada piraso. Okay, okay. Ang maling sitwasyon diri sa area sang Burgos Public Cemetery with Aksyon Nino Bugina, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, kapanod, Aksyon Radio. Ayos siling ni sa Ricardo da Ripuyo, siling nga dapat coordinate ang mga pamilya bala kundi usual may mga problema, iawan ka locate sa ilahi mata sa pagbisita, coordinate ka mo, no? May mga exhumation galing ang ginahimo nga kung kaisa, daway ka coordinate sa iya. Now, pwede ang mga may edad, matigulang magbisita, pero sunod lang sa ginapatuman nga health protocol. Amo man lang na importante mo para hindi man mabutang sa peligro ang inyong kabuhi. Amo ginaya nga matapikan ka sang COVID. Kabay pa sa sining simana, di ko mo may opisina man, hopefully nga wala na sang kwana, wala sang pagginutok dira, no? Muna nang importante, sunod gid sa ginapatuman nga health protocol. Galing tikon sining nga simana, kung lang tawon ta, since nga may ara pa nagapadayon ang voters registration, ang balkuan ni siling kubasi iblag ko ng pulis, tado dito lang magasentro kay damo man tong influx, damo man to tao kakaladto mo.
Kada adlaw tag isa kalibo sobra gunong linya nga ang iba hindi na malabutan sang akomodasyon. I-update lang na karon na ang taga Comelec. Ang nami lang galing dito nakita ko sa Lasal Blaki. At least lain ni sa mall nga nagapila kada hulaton mo gid nga makasulod kato at para nga mag ayo yung pamatsyag mo kay air condition, no? Pero sa Lasal to ya dito ka mo sa sulod mismo makapulong ko blak kato makarelax ka while gahulat sang turno mo nga mag parehistro na mo nang pinaka-importante. Oy, ara na gatawag na kami sa linya niyo sa inyo cellphone ay kuna ha ilang tawagid kay parang makabaton kag gilayon sang premyo ho. Amo ni ang isa sa pamaagi bilang pagpasalamat namon sa matag palamati mga supporters ta nga nagatutok gid sa Aksyon Radio Bacolod, no? Isabtan nyo na kay parang may gahulat nga premyo 500 pesos ni. Iban siling lang bakal namon maintenance sir, may ari pa di chat ganing kung kaisa nga sir, pwede pa ko ka-entrada. Pwede pa ko kapadala sang entry ko, i-check ko ana yan, no? Sa amon diri nga nagauyat sa admin bala, no? Sang sininga promo, pero kadamo damo sa mga entries nga gina no? Nga gina akomodar naton, kag gina raffle ini, ginakuot kada bala, ginakuha pilian. Actually, kung sinong mapalaron nga magabutan da, siya madaogi, why siya kasabatoy? Sa Iloy lang iba na. Kaya kung hindi siya magsabat, budlay mo na karoon nga ma-delay ta sa iya daya nga kung why siya gasabat. No, kaya parang nga makaumpisa kita gila na. Makakuan kita ko kayong chimpo, ta ginalagas lang. Ayos! Webes galing adlaw, may ara ya sang patigayunon ang komitiba ni Councilor Dindo Ramos nga Committee Conference on Motor Vehicle Inspection System. Nung gina-implement ba na? No? Sang LTO. I-check karon tani kung ano ang matabo. Kay kabalaw ka, ginpadala na to invitation Thursday, Webes, ining adlaw, October 28 ang target date, tentative, i-follow up talang na kung bala madayon ginman this coming Thursday. Now, dira actually si Councilor Dindo sa SP Session Hall, dira saya, no, mapatigayon sini. Ara na toy? Ara na siya? Sige. Kay parang nga makuha na to na. Dili kita ho, sa ato na promo kay Councilor Dindo, ti pa sunundan ta ni. Sa aton nga mga ka-aksyon. At sige na lang, karon na lang guro, kay kakadelay kita. Kung way kasabat, kuha na yun kambya na yun sa segunda kag trisira. Sorry kita sa maginatawgan, balang hindi ka mo gilayon makasabat, hindi na namon sala nga hindi niya masabat ang inyo sining nga komunikasyon. Okay, kanugon, no? Madaog ka tani isang promo, pero ti kundi kakasabat ya kundi why toy? Sige na lang, kay basi karon kun para nga makwanta, baka idog kita gilayon para sa aton sining nga sunod nga topiko. Ara siya? Amo ni siya ng winner? Ay? Ganun. Dahil lang. Sige. Dari kita sa aton sining winner. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1!
Ari na, may nakasabat na sa aton nga linya. Hello, good morning. Hello? Hello? Oo, mayong aga. Ngayong aga. Oo, sino gani palihog? Si Rodelina Aguilo. Rodeline Aguilo. Sa adin ganing lugar mo? Sa Sitio Bukalan, Barangay ISD. Nakalota. Sa Sitio Bukalan, RSB, Nakarluta City. Oo. Sige. So, hindi na ako magpadugay pa kay atagan ka namon premium 500 pesos dira, pero isa lang kayo. Kung kabalo ka sang extra sa Aksyon Radio Bacolod? Oo, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sige. Anyway, dugangan mo lang una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa imo dira, Madam, congratulations, kid, kag padayon lang magpamati sa Aksyon Radio Bacolod. Dulaton nyo lang ang text nga kung paano nyo maklaim ang price, ha? Oo. Salamat, kid. Salamat. Congratulations. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Hotline. Ayos, sa winner, congratulations, kid. Winbert ang Severino. Morning lang dira, ari lang kami ko monitor sa Aksyon Radio. Stay safe and God bless. Salamat, gid. Rufino Ira Gabino, good morning man. Gibbs Habin, good morning, thank you. Kag Christian Roa. Berlin Soles, Noy Edwin Dicatoria Gonzalez, morning man. Thank you for listening. Sa more siyagali si Berlin Soles, no? Thank you for listening. Si Lege Villares at si Mar, kag Joshua Christopher Bilas, Monitor man. Thank you sa pagtutok. Happy birthday lang kay James Tutong Pabilio. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa Bacolod, nag-tulukaw na ang
kalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nakadagdamo din ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamo din nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you
in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Nga ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa atong kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kaginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan.
Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 ka tuig. DYEZ, Aksyon Radio sa ini ang DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Nagapanindugan sa ayos way nagid tiyempo nga nabili no sa aton nga pagpangalagad. Sorry gid sa way malabutan naton nga topiko. Oy ari ay ina-remind talaga mo Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule sa 10 ka peso. ...61 days before Christmas Day kag 68 days nabilin sa tuig 2021. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila